Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. number 1! Fast Paradyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario.
Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kag sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagibarangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansan sa krus na manaray ka Ginoo, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakay pa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian.
matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilog. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon,
Subong ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon.
kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sang akon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay.
Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw.
nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Nakahibalo bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios, baka makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usar sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo ang ikayong lawas. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo, Philippine Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagan na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subong adlaw Sabado, pet sa 20 sa bulan sang Nobyembre sining tuig 2021. Kag mayara na lamang kita mga kabombo sang 35 days to go before Christmas. Kag sining gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Kamusta ang inyong weekend mga kabombo? Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan. Ilabi na sa mga nag-tune in sa 630 kHz humalin sign on, tub-tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe. Kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live maayong gabi. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube. Hindi lang kita live sa Facebook, live naman kita sa YouTube. I-search nyo lang ang Bombo Radyo Bacolod kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Karon saylo kita sa aton nga mga headlines, epektibo subong adlaw balik biyahe na ang series buses nga may ruta Bacolod to Dumaguete vice versa. Apang may mga requirements gihapon nga dapat ipasa. May pila ka units no ang ginassign nga magbalik na sa biyahe kag ang mga pasahero ang required nga magpasa o kung magpakita sang ESPA. So sa mga fully vaccinated, dapat magpresentar sang vaccination card, medical certificate kung may ginabatsyag abe samtang nagabiyahe no, kag dapat magsulat man sang pangalan antes magsaka for contact tracing purposes. Samtang sa mga hindi pa bakunado, kinahanglan sang negative RT-PCR test result kag dapat wala sang may ginabatsyag. Point to point no ining biyahe, meaning hindi dapat magpasakay sa dalan, dapat terminal to terminal.
Kaga antes makasaka ang pasahero, check yaron man kung kumpleto ang ilang dokumento. So maayo na ini although hindi pagid be 100% no nga maka-operate ang tanan nga series buses halin Bacolod to Negros Oriental, apang amat-amat lang no kaga maayo na ini nga development. So pahanumdum lang gihapon nga apisar nga nagahalog na ang restrictions no, maghalong kita gihapon hindi gid magpinagusto kay ara pa ang virus. Samtang nagapahanumdum ang Department of Environment and Natural Resources, ang DNR no sa mga aspirants sa 2022 elections nga likawan ang paglansang sang campaign material sa mga puno sang kahoy. Magapapanaog ang DENR sang notice sa mga local government units nga naga-remind sa mga aspirants nga ginadumilian ang paglansang sang campaign posters sa puno sang kahoy. So sa dion sang campaign period may gina-designate man ang COMELEC nga lugar sa diin sarang makatapik sang campaign materials. So dapat man no nga i-remind sang mga kandidato ang ilang mga supporters bala nga hindi magbutang sang campaign material sa puno sang kahoy bangod ini ang ginadumilian sa layini. Ang Section 3 sa Republic Act 3571 ang nagadumili sa pag-utod, sa pag-destroy, kag paglansang sa mga kahoy sa public roads, park, eskwelahan, kag iban pa nga mga public areas. Ginadumilian man ini sa Presidential Decree number 953 nga nagapina no sa violator sang pagkapriso sang 6 ka bulan, tubtob 2 ka tuig o kon multa nga 500 pesos, tubtob 5,000 pesos o kon duha depende sa diskresyon sang korte. Sa tinalikdan nga eleksyon sang tuig 2016 no mayara sa Oplan Kakas ang DENR kag COMELEC kung sa diin ginhatagan ang poll body sang listahan sa mga kandidato nga nakabutang ang pangalan sa campaign materials. Samtang Disyembre na sa masunod nga tuig no nagahilapit na ang Pasko kag New Year. So kadungan sini nagapaandam ang pinuno sang Bacolod City Police Office ng BCPO sa mga nagaplano dira bala nga magbaligya no sa mga firecrackers sa masunod nga bulan nga siguruhon nga nakaproseso sang permit nagikan sa city government sang Bacolod. Suno kaya Police Colonel Thomas Joseph Martir nakabaton ini sang impormasyon nga may nagaproseso na sang permit nagikan sa city government kagintalana sa Nobyembre 23 ang public hearing. Wala naman sang ginsumiter nga requirements sa BCPO bangod sa city government lang no ginakuha ang permit kag magapahibalo lang ang government center kung may nahataga na. So kaangay sa nakaanda nagapwesto ang mga firecracker vendors sa tupad sang St. Paul Tower o kana St. Paul II Tower no dito sa reclamation area. Kag dapat nga mag-comply ang mga negosyante sang requirements bangod sila ang pagadakpon kung wala sang permit kag sila ang mamultahan. Subong pa lamang no nagapanawagan na ang BCPO sa mga vendors nga hindi bala pagbaligyaan sang palupok ining mga kabataan. Madumduman tas ang tinalikdan nga tuig sa pagchekyar man sang Bombo News team sa mga balaligyan sang palupok mahina to no. Madutay ang ilang benta bangod siguro una bangod sa pandemic no. Although masubo ini para sa mga vendors apang nanutisyar ta nga nagnubo man ang mga insidente sa mga nadisgrasya bala nalukpan sang nagligad nga tuig. So amat-amat naman nga daan nagahalog ang restriction so bantayan ta kung ano naman nga ang lakat sa baligyanay sini nga tuig no. Apang subong pala nagapahanumdom na ang BCPO nga mag-process gid sa requirements kag siguruhon nga safe bala ang mga palupok nga ang ilay baligya agud hindi ini makatugas ang halit sa mga magabakal. Samtang naghalog na no ang requirements sa mga turista sa mga beach resorts sa syudad sang Sipalay, subong man sa pagbukas sa Mambukal Resort nga pagkatawgon na nga Mambukal Resort and Sanctuary. So madumduman nga ginhimo pa ini nga quarantine facility bangod sa COVID-19 no sa nagliligad nga mga binulan apang sa karon nagapreparar na ang probinsya sa reopening sini sa masunod nga mga binulan kagaton kuhaon ang dugang nga detalye diri tuhoy sa patrol o kuna ang dugang nga detalye tuhoy diri sa patrol no kaya Bombo Gracelyn Lubaton kagaton man checkeron ang tuhoy sa pagkadakop sang 4 sa 5 ka mga suspitsado sa pagpangawat sa isa ka coffee shop sa syudad sang Kabangkalan. Natabo ining pagpangawat no sang Nobyembre 18 kung sa diin nakuha sang mga kawatan ang pila ka packs
sa nga instant coffee, mga tinapay, cellphone, kag handheld radio. Maayo lang kay narimit na ang kwarta sa counter antes sila nagsulod. Bangod wala man to sila sang sapon nga kwarta kung ano na lang ang ilang nga makuha. Amo na lang tong ilang gin gin pangawat, awat patukono pangape, ti kabayad ang kape sa inyo kay luayan. So aton ko haon ang dugang nga detalye diri sa patrol kaya Bombo Grace Lynn Lubaton, kagyara na siya sa piya kalinya. Bombo Grace, please come in. Yes, Mamajay, live kita subong sa Provincial Capital sa North Capitol Road. No, Mamajay re, ang sitwasyon diri medyo dutay ang mga katawhan nga diri subong, no, compared sang kagabi. Kag ang tiyempo wala man problema Mamajay re kay layo man sa pag-ulan, no, kay kagina nag-ulan naman kag ang huyop sang hangin medyo matugnaw Mamajay re. Sa subong ang aton sining mga kauturan kalabanan diri nagalabay lang, no, posible mapuli ni sa ilang at sa tagsakang puloy-an Mamajay. So Mamajay, katadanay sa vehicular accident natabo sa sining gabi sa tunga-tunga no sang 13th Street kag 14th Street Mamajay. So ang biktima diri sa kalalaki, no, nga pilason siya subong kay sa report nga to nabaton nabungguan ini siya Mamajay sang jeep, no, matapos ginatake sang kuyap. So may kuyap ining biktima nga si alias Anthony Mamajay samtang nagalakat siya sa dalan ara man sa kuno sa higad una according sa jeepney driver, no, nga si Lenny Ogatis, no, Lenny Ogatis nga iya sini nga ruta Mandalagan, no, Mandalagan to Central Market. So samtang nagalakat ang biktima ara lang sa higad mo dyan sang dalan sang nagapalapit na ang jeep gulpila ni nga nagpatunga o kung salubong sa Tagalog pa sa jeep nabungguan siya. So according pagid sa investigation na sa mga kapulisan galing biktima may ginabatsyag nga kuyap timingan gid nga samtang nagapadulong sa direksyon sang jeep kuyap na sa Bombojay. So ang biktima ang nakaagom sa pilas na kilid sa iya nga lulunggan kag sa liog abi kay ang side mirror sang salakyan o kung sang jeep ang nakakas na Bombojay. So may pilas man sa kamot kag sa ulo pero conscious man ang biktima. So Bombo Grace, in the middle gid Bombo Grace ang iyang pagtabok no sa dalan didto gid siya ginatake sa iya masakit. Wala ni siya Mamajay nagtabok sa dalan sa ari na siya sa higad, no. Golpe lang kay aging kuyap siya do natuon gid siya sa direksyon mala kun diin pa kadto ang jeep. So Mamajay kuan na lang naton pahayag no ang investigator or traffic investigator no, sa police station to ni sa masakop ang 13th Street. So wala pa siya kasabat no base ari sa operation Mamajay subong bantay lang na buwas no kag Mamajay makadto kita sa isa pagid ka insidente nagluntad sa Kabangkalan. Pero ang ini nga insidente natapos na siya Mamajay. So ang progress report ni siya no, 4 ka mga suspetsado sa robbery incident ang nadakpan. Mamajay sinigid nga adlaw Mamajay aton sining hepe sang Kabangkalan PNP ang inkuan ta pahayag regarding sa sining hot pursuit operation. Kung atong madumduman sa November 18 ining mga suspetsado ang nagsalakay no ang nagsulod sa isa ka kapihan Mamajay. So nadakpan no sang kagina si John Neil Bato Malaki Mamajay. John Neil Bato Malaki nag-edad sang 20 kag isa na siya ka-laborer residente sang Sitio Landoni, Barangay Uringao, Kabangkalan City. So pagkatapos sinadakop sa iya mga 10:30 AM na siya nadakpan na pagkalambot sa alas 12 sang udto impunto alas 12 gid nadakpan ang isa pagid ka suspect Mamajay. So ini naman niya si Lade Balbon, no? Si Lade Balbon. Kag
pagkaligad mo Jaire sang 55 minutos, nadakpa naman si Jonel Bato Malaki. Jonel Bato Malaki, mag-utod na sila ni Joniel. Ni Joniel Bato Malaki ang una nadakpan. So, sang sige na nga paghunting, sa alas 4 sang hapon, na-aresto naman mo Jaire si Tony Bato Malaki. Si Tony Bato Malaki. So, bali apat tanan mo Jaire ang nadakpan, kag isa diri ang at large. So, balikan ta lang. Sinong at large, Bombo Grace? Yes, Bombo Jaire. Anong pangalan sa at large? So, ang at large diri si Johnny Romano, no? Si Johnny Romano, Bombo Jaire. Ang pangalan sang wala pa madakpan, no? Sa isa sa mga sospetsado. So, ang ila sini nga background, no? Si Jonel Bato Malaki, nag-edad sang 19 anyos, no? Magulang ni sa katuig si Joniel Bato Malaki sa iya. Buka mga bata pa, Bombo Grace, no? 19 anyos? Yes, Bombo Jaire, ka mga bata pa. Kag ining isa nga si Tony Bato Malaki, no? Tony Bato Malaki, nag-edad naman siya sang 50 anyos, kag magulang man ni sang duha, no? Nga si Joniel kag si Jonel. So aring si Johnny Romano nga at large, no? Nag-edad sang 25 anyos, kag married na ini siya Bombo Jaire, taga Barangay Uringaw man. Ang isa nga si Lade Balbon nga ikaduwa sa nadakpan, nag-edad sang 50 anyos man, no? Kag married man siya, kag residente man sa nasambit nga barangay, no? Kag Bombo Jaire, ang ila sinikinawata, no? Isa ka cafe, no? Ang pangalan La Familia Cafe, no? La Familia Cafe nga nahamtang man sa Barangay Uringaw, kag 15 kilometers away, no, sa Kabangkalan City Police Station. Ang nakuha nila Bombo Jaire sa ila pagpangawat ang instant coffee. Mga pesa Bombo Jaire, no? Pero to kapaks to, no? Kag cellphone, meron pagid, no, pare sa kape. Ano ni? Tinapay, meron man na handheld radio. So mayo lang kay ang kwarta narimit na nga daan, no, sa tag-iya sang nasambit nga cafe. So wala sila kataban sang kwarta Bombo Jaire. Kung ano na lang nga to Bombo Grace, amo na lang tong ila pinakuha ni, no? Pati kape wala kaluwas. Yes, Bombo Jaire, kay ang kape ko no makapadugang na sang ano mo, kagapuhon Bombo Jaire, kag healthy na ko noong coffee mga 3 times a day. Wow, grabe ka man. So si Bombo Salde, bala Bombo Grace, do 3 times a day na ako nagapangape mo, amo na gali sikreto. Ti ako ya Bombo Jaire, wala ko pangapi kay gapalpitit yon akong dugha, no. So Bombo Jaire, ti ang mga suspect ni Subong, no, ang ilang disposisyon ti ara sila sa Kabangkalan City Police Station ang apat, kag Subong inapatagayan pa ang hot pursuit operation sa isa nga at large, kag ang hepe, no, sang Kabangkalan PNP si Lieutenant Colonel Raymond Cruz, no, ang gapangabay man sa mga nabiktima bala sang robbery incident, no, kay pila ka adlaw man naglintad ang mga robbery incident sa syudad sang Kabangkalan. Ti base, no, posible nga ngini nga mga suspect sila man Bombo Jaire ang suspect no kon naghimo sa mga pila ka robbery. So Bombo Jaire, kabay pa nga mga biktima maghatag man sang information, no, para sa identification man, no, kung ang ini nga grupo isa lang, no, sa nagpangawat man sa ila nga establishment o kon mga panimalay Bombo Jaire. So Bombo Jaire, pamatian tang pahayag, no, sang hepe sang Kabangkalan PNP nga si Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz. PNP Kabangkalan together with the PNP Negros Occidental PPO conducted hot pursuit against the suspect. Kasi nakilala ito nung nung isang witness ng victims And then immediately we go to the area sa kanilang barangay kung saan yung possible location ng mga suspect. And eventually nahuli itong isa si Junel Bato Malaki. And after he was arrested, 2 other suspects was also arrested. Lade Balbon and
Loy Balbon and Jonel Batumalaki. So mag-utod niya si Jonel kag si Juniel kag si Jonel. No. Tatlo sila. Then around 4 p.m. pa, pag sige ang ating hot pursuit for the possible arrest of also nung dalawa pang suspect, na-arresto naman namin tong si Tony Batumalaki. Bali, apat yung na-arrested natin at saka yung isa at large pa si June Romano. Sir, magkaano po si Junel Batumalaki at saka si Tony Batumalaki? Magkakapatid sila, ma'am. Si Juniel, si Jonel at saka si Tony. Tatlo sila. Yes, ma'am. Ang nakuha nila doon sa November 18 incident, ano lang yun, instant copy. Kasi yung, according to sa mga victims, nung pumasok ng mga suspect, wala na yung pera doon kasi nai-remit na doon sa may-ari. So, ang nakuha lang nila doon, yung instant copy na ilang packs yun, and then mga bread, and isang cellphone and handheld radio. Yun lang yung nakuha nila doon sa lakas sa lahat. Ano pong pangalan ng at-large, sir? Si Juni Romano. Juni Romano. Magkaano-ano po sila ng mga nadakip na suspect, sir? Ito si Jun Romano, hindi namin sure kung kaano-ano nila to. Pero yung tatlo lang talaga yung identified na yung mga Batumalaki. Magkakapatid. Okay, sir. Ano pong disposition nila ngayon, sir? Lock up sila dito sa ating police station, and we will file appropriate complaints against sa kanila. Wala po bang nakuha mga armas? We still digging up and follow up for the possible recovery ng mga armas na ginamit nila. Kasi hindi rin sila mag-cooperate. Ayaw rin nilang sabihin kung nasaan yung armas. And perhaps kung nila yan. So we still digging up kung para subit nila kung hindi ng armas. Ang ko lang, baka meron pa rin mga victims na nabiktima nila before, mga incident na robbery hold-up. Maybe baka sila din yung other suspects. So, pwede makipag-coordinate sila sa amin dito sa Kabangkalan City Police Station, and for possible identification ng mga suspect na to, baka makatulong din at mapailan natin ang another cases. Mamo Jaire, ako lang i-correct, no? Ang ini nga hot pursuit operation nga gikandak sang Kabangkalan CPS kag kaupod ang PIU nga iya kanokpo Mamo Jaire kagapon na natabo. November 19, 2021, las 8 sang aga. Mamo Grace, anong oras nagsulod ining mga kawatan sa cafe? So according Mamo Jaire sa na-disclose man kagina sang hepe sang Kabangkalan PNP, ang mga kawatan ang sulod mga dira-dira sa las 8 sang aga. Aga, Bombo Grace, no, na sinulod nila ining establishmento, wala na gid pili, no, sa oras ni mga kawatan. So, ano man ipaandaman bala sa mga, especially sa mga establishmento dito sa South, kay do grabe ang kinawatay lately, dira, no, nga magulo aligmat gid, kag secure gid ang ilang mga, mga gamit. Mamo Jaire, aton liwat i-correct, las 8 sang aga ang pursuit operation, no, sang November 19, kag alas 11 media sang gabi natabo ang robbery incident. Pasensya gid. Sige, Bombo Grace. So gabi gid man siya, no, natabo ining incident. Yes. Oo. Kag padayon sa gihapon, no, ang pag-dig up sang information regarding sa sining nga grupo kay posible Bombo Jaire nga ang mga robbery incident natabo sa nagligad sila man ang may kahimuan. Sige, Bombo Grace. So, ibantayan ta na kung na madakpan na ang nabilin nga isa ka suspetsado. Okay, Bombo Jaire. So, makadto kita sa, sa lugar nga manami, Bombo Jaire, sa syudad sang Sipalay, no? Damo dira sang beach resorts, kag mga beautiful spots, Bombo Jaire. So, ari na kita subong sa alert level 2 status ang probinsya, kag rules, no, sa type o kung naghalog
ang mga pagsulundan mo Jair, especially sa syudad sa Sipalay sa mga beach resorts no ginkuha ang pahayag ang Provincial Tourism Officer na si Ma'am Cheryl Decena Bombo Jaire. So compared sang naligad ang requirements to Bombo Jaire no medyo siya tight gid kag ang mga kauturan ta hindi masyado makakadtugid sa mga beach resorts no kag subong kay alert level 2 status na may mga pagsulundan nga bag-o kag medyo mahapos ni sundon Bombo Jaire. So according kay Ma'am Cheryl Decena may ara sang duha ka mga steps no para nga stay ka sa manami or sa mga manami nga beach resorts dito sa syudad sang Sipalay. So mga more than 20 plus daw mo jairing mga mga beach resorts nga puros may kinaiyagid no ang katahom. Kakadto na to mo jaire. Yes, Bombo Grace, no? Nakalibot naman kita dira sa syudad sang Sipalay kag dumadamo-damo man tong aton nga nakadtuan. Yes, Bombo Jaire, mayo ka pa ka nakadto ka to. Ako wala gid. So Bombo Jaire, ang mga allowed lang ha, ako nanay unahon, no? Day trip to resort, no, as well as overnight stay, pwede na gid, no? Ang gina-require lang they have to book their confirmation sa napilian nila nga resort. Amo nang number 1, Bombo Jaire. Number 2, no, they have to fill up registration form. Kag pwede na nila ma-access sa makuha sa website Bombo Jaire or sa Facebook page no sang Sipalay Tourism Bombo Jaire. So pagkatapos no nga ma-fill upan ang registration form no makabaton sang confirmation halin sa tourism office sang syudad sang Sipalay. Kag amo na Bombo Jaire ang i-present no sa establishment o kung sa isa ka resort nga imo nga kadtuan. So Bombo Jaire, sa public transportation allowed na pero ginabawal man gyapon ang day tours no, mga group tour na siya bala no, grupo na. Kag ang overnight camping still ginabawalan man gyapon Bombo Jaire. So sa mga family outing naman, may ara kita na require no 70% kag 50%. So 50% sa indoor, correct me if I'm wrong Bombo Jaire no, indoor, and 70% sa kabilugan ng probinsya, 70% sa outdoor Bombo Jaire. So depende man gyapon no sa kay ang beach resorts na may ara iya ka government, may ara man nga private Bombo Jaire. So sa private depende na siya no kag ang sa government yati amo na yung nasunod gid bala Bombo Jaire ang mga pagsundan regarding sa amo ning nga pagtipon man sa isa ka beach resort. So Bombo Grace, kinahanglan yes. gid nga fully vaccinated ang isa ka persona ante siya makakadto abi kon makasulod sa mga beach resort sa Sipalay. Yes, Bombo Jaire, amo na siya ang pagsulundan dapat fully vaccinated. Pero kung sa private Bombo Jaire kay kalabanan mandaan subong, di ba? Alert level 2, pwede nakago ang mga kabataan. So may arap pag mga kabataan nga wala pa mabakunahan. So depende na sa establishmento o nga kadtuan no nila. Pero ang pagsulundan sa gihapon dapat fully vaccinated kay may ara na Bombo Jaire nga mga beach resorts nga ang ila ginabaton nga fully vaccinated lang. So amo ina pero kung nagaka-confuse dapat Bombo Jaire danay no pamangkot no before magkadto, especially kung private pala nga establishment kay kung sa public yati gina-require gid ang fully vaccinated. So Bombo Jaire ang tourism diri sa Negros Occidental o kon sa Sipalay City Abe, very optimistic gid no, optimistic, but there is also still certain reservation no kay base magbalik naman sa mataas nga alert level status. So ginapangabay sa gihapon ng publiko nga i-exercise ang mga minimum health protocols kag ang caution gid permi Bombo Jaire no, always wear face mask gid no sa mga kadtuan
nga lugar. Pero kung ikaw man lang isa, okay man lang mo nga hindi ka lang mag-face mask. Pero dapat may pangaman ka man, no, ang kaso. So, ang lugang pagid nga mga details, no, gintagaan man ta sa mga statement regarding naman nga Bombojaire sa Mambukal Resort, no, na hamtang sa Murcia. Bombojaire. Ang hambal sa aton ni Miss Cheryl Dicena, ang Provincial Tourism Officer Bombojaire, nga ang Mambukal ang reopen, no? Mag-reopen sa bulan sang Disyembre, pero wala pa di officially date, no, kung saan umanggid. Ang point lang diri Bombojaire is kung mag-reopen man gid, no, ang Mambukal Resort, hindi na siya matawag nga Mambukal Resort alone, no. It will be officially known as Mambukal Resort and Sanctuary na Bombojaire kung mag-reopen sa Disyembre. So Bombojaire may mga madamo nga pagbag-o ang matabo diri, no, kung magsulod ka sa Mambukal Resort ay makita mo gidayon Bombojaire ang mga bag-o nga protocols, no, kay first gid, no, ang ilas diri nga priority kung i-reopen na nila, naga-concern sila or may-ari diri nga nature respect, kumbaga, no, nature respect, especially sa mga wildlife Bombojaire nga ara sa sulod sang resort, no, amo na ang priority. Ikaduha na lang nga priority amo ning mga guests, no. Kung baga Bombojaire ang ining nga lugar, hindi lang sa paglagaw-lagaw sa mga guest abi upon sa mga turista, para ini gidya sa mga wildlife kag kung ano pa da nga gina-treasure gid, no, sang aton nga palibot sa Mambukal Resort, just like ang mga animals nga subong Bombojaire, no, naman, no, delikado na nga magbuhin pa Bombojaire. So Bombo guys, ining Mambukal, di ba, dire nangin quarantine facility ni, no, sa nga tinalikdan. So sa karon wala na to may naka-quarantine, kinapreparar na ining lugar for reopening next month. Yes, come again Bombojaire. Bombo Grace, ining Mambukal Resort bala nangin quarantine facility ni siya, no, sang tinalikdan nga mga binulan, pero sa karon wala na, so may naka-quarantine to kay ginapreparar na ini for reopening next month. Yes, Bombojaire. So ginaamat-amat naman clear, no, ang ining lugar, no, kay hambal mo gani ginimo ining quarantine facility. So sa pag-reopen sa ni Bombojaire, aton nga gina-assure gid, no, nga wala sing mabilin nga kung ano nga mga negativities o kung mga bilin bala, no, sang pag-quarantine sa mga utod ta, kay ini pagaymo na gid siya nga Mambukal Resort and Sanctuary. So Bombojaire, pamatian ta ang pahayag sa Provincial Tourism Officer nga si Miss or Ma'am Cheryl Dicena. Sa Palay, Subong is they have ginhalog naman silang requirements, no, as we're now in alert level 2. So they're allowing now day trips to the resorts as well as overnight stay. Okay ha. Ang gina-require lang is they have to book their own confirmation with their chosen resort. Number 1. And then number 2, ma'am, they have to fill out the tourist registration form. Makita mo na siya sa website, sa Facebook sang Sipalay City. The official nila nga Facebook page. And then, ma-fill up na nila ang registration form and they get confirmation from the tourism office. That is what they will present when they get to the resort or their establishment, whether they are for a day trip or they are going for overnight. Yes. And then, so public and private transportations, ma'am, allowed na siya sa city. Ang ginabawal lang anay sa buong is day tours. Hindi pa siya pwede. Mga tour groups and overnight camping. Hindi pa pwede. So if they want to visit the resort, they have to go through the resort proper gid na accommodation. We are opening with optimism, but we are also there is also
still certain reservation na basi bala ma'am na we, of course, the last thing we want is for us to go back to the heightened alert natin so that we have already achieve alert level 2. We want to keep it that way and hopefully makagraduate kita ma'am at least by quarter 1 of next year, hopefully, no, maka-herd immunity. Then that will hopefully tuloy-tuloy na. But we're really just asking the public also na exercise caution gyapon. Because syempre mga bata, ma'am, doon na, how do you say it, doon na medyo hidlawin at sa magwa mo. Also, we just really What if, ma'am, may, di ba, may mga bata, ano nga, sample, mag-upod sa ilang mga ginikanan for outing. What if hindi sila bakunado, ma'am? Ang gina-require, gid ma'am, is full vaccination. So, the follow, gyapon ka isang, for the general, siya ma'am na ano ha, I will give you the general. Okay, as per sa Negros yun, ma'am, full vaccination. However, not everybody has achieved vaccination for their kids or basi partial vaccination lang. So, that will still be on the last end, ma'am, depend siya gyapon sa establishment. So, kung ang entry mo yung ma'am sa Negros, subong, no? Let's say, general, kag the visitor, you want to enter Negros, you either, ang SPAS, na malagin di mama din na-require, so the SPAS na, ang pinaka-requirement is either you're fully vaccinated or in the absence thereof, you have the RT-PCR test 7 hours prior. So, safe na siya, ma'am, na requirement for everybody. Now, if may specific, di dyan ma'am na resort, okay, Friday, man na ma'am mostly, no? May ang ilalagay requirement na they will allow only fully vaccinated, mga comply, kita sila, ma'am. Kaya walang hindi, ma'am, nag-reopen. Yes, so we will, the final discretion, especially sa private owners, will be given to them also. But at the very least, minimum health protocols, kita, ma'am. Nakita yun naman, ma'am, no, na we have also the governor, the provincial administrator has already announced na we will, the target for the reopening of Mambucal is December. Ang exact date na, ma'am, we will just release official guidelines. Yes, ma'am. As to the exact date. Kaya siyempre, do kagapon lang gid man na officially released or the last 2 days. Ang guidelines, ma'am, as to the entry, if it's a reduced capacity, gid na, ma'am, mo, hindi na siya full capacity as before. We will announce it in the new guidelines. And also, ma'am, ang mga protocols when we enter the resort, lain na siya, ma'am, it will now be rebranded as a sanctuary. So, hindi na siya, ma'am, yung Mambucal Resort alone. When we reopen, it will be officially known as Mambucal Resort and Sanctuary. So, nainggit, ma'am, ang protocol. Medyo i-priority gid natin ang make sure respect for the wildlife inside the resort. And then, secondary, ma'am, ang guests. So, kita ma-adjust sa nature. So, when we are ready to enter Mambucal this December. Ma'am Jaire, so amo to ang pahayag nangikan sa Provincial Tourism Officer. So, bantayan to lang, Bombo Grace, no? Kung na san ogid ang official date nga pagabuksan ining Mambucal Resort, Bombo Grace. Yes, Ma'am Jaire, kag sa mga turista nga nagaplano gid maglakat magpadulong sa mga pila ka mga beaches, no, sa Sipalay City kag sa iban pagid nga bahin sa probinsya Tati, ang aton lang i-comply ang mga requirements para wala sing hassle kag para maka-enjoy man totally, Ma'am Jaire. Bombo Grace, so kamusta din ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod sa karon? Sorry, Ma'am Jaire, madamo diri sa nagalapay nga mga motorsiklo nga pertigid kagahod ug pinadayaw. Ma'am Jaire, kag subong, no, ang mga katawhan dugang, no? Dugang naman di ang iban agakadto di kay agina dutay lang subong nagadamo-damo man, Ma'am Jaire, kay baka sila sa ila kapanyapon kag sang ila man nga kima-kimaon kay iban tapos naman niya panyapon. Sige, Bombo Grace, madamo gid nga salamat.
Yes, mga Jairi, live kita diri sa provincial capital ini si Bombo Gracelyn na bato nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamogin nga salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton sa mga balitang natipon sang patrol. 19 minutos ang nakaligad sa taknalas 10 ang gabi. Kinakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamogin nga salamat sa pagupod sa amon singa gabi kag magabalik luwat buwas sa agang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We
We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,